Gintawag ni Vice President Sara Duterte nga politikal ang tinutuyo sa impeachment complaint batok sa iya kag nagpahayag nga handa ini nga pangapina na iya nga pangalan. Suno kay VP Duterte gingamit sa pila ka miyembro sa Kamara ang iso sang confidential funds bilang rason agud nga ma-impeach ini antes sa anay nga magpangita sa mga ebidensya. Dugang pa sini nga handa sa nga sabton ang kontrobersiya nahanungod kay Mary Grace Apiato sa posible sini pagatubang sa impeachment trial. Gintuad man ni Duterte nga hindi sang problema sang pungsod, kundi ang iso sang korupsyon, kapigaduhon, kag droga sa Pilipinas. Ulit na ako nagsabi, hindi ako yung problema ng bayan. Ang problema ng bayan, korupsyon, kahirapan, kriminalidad, illegal na droga, madami pang iba, kagutuman. Problema ng makabayan, ng administrasyon ni BBM, ng asawa ni BBM mismo, ng anak ni BBM. Yan yung sinasabi ng taong bayan ngayon, diba?